Magasakol ang alyansa sang nagkalain-lain nga transport cooperatives sa syudad kag probinsya sang Iloilo kasunod man sang ginapaabot nga ikaanom nga pagtaas ang presyo sang diesel kag kerosene nga natalana sa Agosto 15. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Boyet Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative kon WVTC, iya ginpayag nga sa matag adlaw sa 47 ka modernized units nga naga-operate kapin 100,000 pesos ang ila gasto sa diesel, ilabi na nga dalagkuan ang makina sa aircon sini. Dugang pa sang natungdan, sa karon hindi pa sila magka-file sang petisyon sa pagpasaka sang pamasahe, pero kung maglabot na sa 80 pesos ang presyo sang diesel, magahulag na sila. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Boyet Parcon. Sa subong kim lalain na kami na kahit ang bus natin ni jeep mo, kaya ang bus natin yung aircon na ako makina. Air consume na kami subong 100,000 per day sa kuan ko sa nagabiyahe subong do mga 30 mga pa 47 units na biyahe subong no 100,000 per day, sir? per day na subong labot ang 100,000 sa ligad ng mga binulan. So may pa nagsaka nga do aton diesel is 51. Kanagan dito sa 60,000 lang per day. Pag asod-asod na saka, saka mga aton nga per day na tonti. Why pa na? 47 units pa lang na. Ayan po biyahin nini nga aton nga 95 units. Kaya next week mabiyahin naton nga Rosipillo mga 20 units na. Nagahingyo man ini sa natungdan nga ahensya nga idihon ang ila suwestyon nga kung maglabot na sa partikular nga presyo ang produktong petrolyo, may fare increase kad kung magnubo naman kag maglabot sa genset nga presyo, liwat naman nga magadubo ang pamasahe. Ini si Kabandarang Kim Kaluyu, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.